Isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 sang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad. Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Domingo, welcome once again sa aton diri nga pagpangalagad sa Kapehan sa Aksyon. Kag of course ato sa nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ang available ini sa tatlo ka variant, ang light, strong kag sugar free. Sugar free nagagamit sa natural sweetener nga stevia. Wala yan nagapasaka sa blood sugar. So bisan may diabetes ka pa, pwede ka sa Dr. Alfred's Green Coffee sa ila sini nga sugar-free nga variants. Kag ang Dr. Alfred's Green Coffee boost sa aton nga memory, nagatinlo pa sa aton colon na kontinae, likaw kita sa colon cancer. Available din sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan, Country Mart, kag iban pa nga mga outlets, no? So pangitaa lang, Dr. Alfred's Green Coffee, so be fit, be smart, and be healthy. Maginom kita sa Dr. Alfred's Green Coffee everyday. Kaya sa Dr. Alfred's Green Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Isa na mag-edisyon sa Kapehan sa Aksyon na ato igadulo sa inyo. This time ang ato mga bisita, ato amigo, National Commander sang Task Force Kasanag, imbitar nato ni siya. Bangod do kadamo sa mga development mo, no? Sa Task Force Kasanag, no? What with the creation, pag-organize sang ila sining international chapter, no? May international chapter na ini ang Task Force Kasanag. Sa liwat ang ato sining Task Force Kasanag, ang iya sining mandate, ang iya sining mission, kag vision abe ang pagtapna sang criminality, corruption kag drug addiction, no? Ang away man kontra droga, Task Force Kasanag ang isa man sinisang ginatutukan nila, no? So we are with us the National Commander of Task Force Kasanag, Mr. John Chong. Sir, good morning and welcome once again. Yes sir, no? Good morning sa tanan, no? Sa tagtanan nga tagpalamati sang Aksyon Radio, no? Sa kay Sir Duran, sa tanan nga staff sang Aksyon Radio. Good morning gid sa tanan, sir. Oh, sir, na-monitor naton ang mga activities ng Task Force Kasanag. Nakita naton sa Facebook, sa social media nga daw masako ang Task Force Kasanag sa mga aktibidades subong. In fact, we know nga bago ka lang naghalin sa Malacañang, kag nakita man naton nga may mga nakamiting ka nga mga Japanese group man dito. Can you tell us some activities nga ginahimo subong sa imo, sir, as the National Commander of Task Force Kasanag? Yes sir, no? Una-una gapasalamat kita, no, sa mahal nga Diyos, no, nga naka-partner naton ang Japanese Business Association or Japanese United Nation Peace Association, no? Composed of mga Japanese nga businessman from Japan, no? Nga nag-ubragid memorandum of agreement, sir, no, sa in France ang aton national advisors
no other than Secretary Adelino Sitoy. Dito mismo sa iya opisina ginhiwat ang isa ka agreement, no, during the time birthday sang aton nga National Advisor, no, Secretary Sitoy. So sa paghiwat sang birthday, dito man permahan ang isa ka memorandum of agreement between Task Force Kasanag and Japanese groups, no, nga magbuligay, no, kag maghatag sang isa ka programa nga makabulig, no, especially sa aton nga mga kauturan sa mga pigado naton nga mga utod, Sir Boy. Okay. Ining ambalang ko na ining international organization sa Task Force Kasanag, especially ining grupo sa mga Japanese. How come sir nga bahayag sila intention man to join this group? In fact, siguro, sir, no, sa aton man nga mga chapters or sa aton man nga mga members nga mapisa, no, nga mag-connect or mag-communicate, no, sa aton nga mga grupo dito sa Japan, no, sa US. So kag sila mismo nag-conduct man sang mga investigation nila prior sa paghiwat sang isa ka agreement, no. Kag nakita man nila ang aton programa, nakita man nila ang aton nga magin pangtrabaho, no. Kag gusto nila dayon mag-alliance, no. So after that siling ko much better dito gidya sa sulod sang opisina sang aton nga National Advisor, no, dito sa Malacañang. So dito giniwat ang isa ka agreement kag So dito nagpirmahan na. dito dayon, Sir Boy, nagpirma na. During the time ato man to gani, no, ang aton nga talahuron nga mayor, no, si Mayor Bingil Nardia, no, during the time of agreement, no. So daw lang, Sir Boy, daw blessings lang bala, no. Nga way taman gid ni ginapangayo, especially way taman gid ni ginapangayo, pero kung ihatag gali simong blessings, daw ulan lang, Sir Boy, nga nagaabot nga without expecting maabot na sa amon sa Task Force Kasanag nga maging partner namon ang mga Japanese organizations, no. Ang ako na pansin ang ining mga organization pero sining ati mga foreigner, mga international organization ni sila, anong ilan niya nga papel ya kay diri sa aton ang aton nga mga volunteers dire, ang papel of course is bantay sang mga korupsyon sa gobyerno, bantay sang posible mga o kung pugong nga magluntad ang kriminalidad, away man kontra sa illegal nga droga. Ini ano yung papel nila niya? In fact, sir, no, kay search man naton ang ila gidya papel, no, kung ila programa man, no. Ang ila programa, sir, more sila sa peace na lang may mga charitable services, no, nga i-programs nila o ihatag nila or i-grant nila sa mga pumuluyo, especially sa nagakinanglan gid. So dira siguro sila masulod, no, especially nga we cannot deny the fact nga ang Task Force Kasanag hindi man ni mabuhi without any financial assistance, no. Especially nga subong self-sustaining, no. Kami ga pangita man sang mga alliance, no. So dira nga bahin, dira nga programa, dira gina sila pwede makabulig sa aton organization, sir. Kay nakita man nila ang aton organization di man siya manggaranon gid, di way magid siya sang financial nga sobra, no. So dira nga part siguro ang ining grupo makabulig, no, especially sa nakita namon sa mga programs nila, kinalanon gid sa atong organization na Sir Boy. Okay. So, magluwas sining mga Japanese group, may ibang nga grupo from other countries? Yes, sir, no? Mayara pagkikita US, no? Mayara pagkikita from USA. In fact, nakabulig na gani, no? In fact, since atong last nga earthquake sa Mindanao, no? Isa ang Task Force Kasanag nga nag-request sa ila nga kung pwede sila kabulig assistant. Nagbulig, right now, nagsigigid din sila bulig. So, sa ikon, atong Taal, no? Taal problem. So, tatlo ka bands ang Task Force Kasanag ang idulong dito bulig, no. With the partnership also with the Colonel Baleros, no. Mayara kami partnership sa pagbulig dito sa Taal victims, no. So meaning to si damo na, sir, damo na now, hindi lang di sa Negros kundi sa mga concern nga mga ibululigan like sang earthquake sa Mindanao, sa ikon atong Taal volcano eruption, no. Nagbulig man ang aton nga organization. So hopefully nga sige kay mayara na kami memorandum of agreement, no, kag pirmado sang both parties. So hopefully successful, Sir Boy. Ang imong tuyo sa pagkadto dito sa Malacañang is to meet with the
national advisor no? Yes sir, no, kay during the time sang memorandum of agreement, birthday yaman sir boy, no. So daw nag-timing kag lagi ko sir ga expect nga tumanto gani si Mayor Bing kag ang isa naton ka friend no, si Yosek Ipimako Dinsing no sang DILG no. Okay. So lawig ang amon nga pag-inistoryanay dito mismo sa sulod sang Malanganyang, nagdabot siguro mga 1 hour sobra. Kay si Mayor Bing naglawig man dito mo. So kadamo sa mga gindiskasan, especially ang focus is more on peace and progress no sa aton nga society, sa aton nga gobyerno na pag-support gid sa aton nga presidente sang iya campaign no against corruption, especially nga ang aton task force kasanag ay may may memorandum of understanding na or may memorandum of agreement with the ARTA, Anti-Red Tape Authority no. So oo no, so na kita no patigayo na kita sa mga request sa aton nga government, sa national government, sa local government, sa mga pending programs no, mga pending request naton nga dasig, mag-enhance ang mga government naton nga mga programa nga magdasig para sa publiko. Sa magdasig ti free from corruption isa pa na sir boy no, isa pa na sa aton. Pero kuya gapati nga ining Republic Act 1003 hindi niya makahatag burden sa gobyerno. In fact, makabulig niya sir boy for enhancement and development. Ano sa nga Republic Act? Republic Act 1103 to. Ano na siya? Anti-Red Tape Authority no. Okay. Ginamin to siya ang last nga Republic Act no sa pag anti-red tape to bala nga daw kumbaga sa daw why man mayon exercise, sige mangyapon ang fixing, sige mangyapon ang corruption no. So hopefully sa ini nga batas, ini nga kasuguan ng Republic Act 1103 to diri na gid ni siguro sir boy magadasig or maging effective ang tanan naton nga mga government agencies no nga maghatag sang services sa aton nga public no. Ako gapati nga hindi ni siya burden, mangin isa ni siya ka cost nga magdasig ag efficient ang aton nga gobyerno sa paghatag serbisyo sa publiko. Okay. Diri kita sa kwan bla sa aspect sa criminality bala. Kini kabalo ko naman diri sa Bacolod sir. Kadamo bala sa mga natabo diri nga mga nagkalamatay, kadamo diri sa ginpamatay abe, especially sa riding in tandem nga hasta subong ti wala pagyapon matagan sa kasulbaran. Ano ang sitwasyon gid man sa peace and sa Bacolod abi kun ikaw patanawon anong sitwasyon sa peace and order diri sa Bacolod? In fact, kung ako maglantaw is in my own observation sir boy no. Ara gyapon sa government no, sa local government no, especially sa aton nga mga enforcement no, sa aton nga mga barangay captain. Ako ya last no interview makutigto sa media sa Manila no. Ang akong gina-request kidya o gina-appeal ang ining mga barangay chairman tabla sir boy no. Ako gapati nga ang concern ara gid sa barangay mo no, sa mga barangay chairman nato no. Kay ti sir boy sa isa ka lugar kabalo ka man kiti isa ka man siyang member sang sa barangay. Gapati kuya nga sa barangay ang nakabalo sang tanan dira ya ang barangay mismo. Kaya kilala nila. Kag nakakilala sang tanan nga mga kriminal da, tanan nga mga terorista da, tanan nga mga activity sa sulod sang barangay why sang iba nakabalo except ang barangay chairman kag ang barangay council. Kay kung tanawon nimo pag sa isa ka lugar kung may bag-o nga tao dira makuan ka na mo. Mabala na sir boy. May bag-o dira nga tao. Yes sir boy. Bilang dula siya ya. Gulpi lang gali may balita to yang may gintumba to gulpi lang tao nga bag-o daw sa imong barangay dula lang. Yes sir boy. At the very start pa lang pag bag-o pa lang tao kinanglan siguro nga aton barangay medyo concerned na sila, no? Yes sir boy. That's why amo na gani sir boy nga ang amon nga partnership with the Yusek Martindinho Barangay Affairs. Kaya ko gapati gidya sir boy. Ako ya akon in my own observation sa kadugayon na sang organization namon almost 10 years na kami. Ara gidya sir boy ang sabat sa barangay mo. Sa barangay nga level, no? This is a challenge to our barangay council, no? Especially sa mga chairman sang barangay nga ara ginaya sa ila sir kabalo gina sila hindi ta nila masugiran nga wala sila kabalo kung sinong krimen da, sinong drugs da, sinong hindi na pwedeng hindi sila kabalo. Kay ti barangay chairman kamo silon ang imo barangay ikaw ang responsibilidad da, ikaw ang mayor da, ikaw ang gapatuman sa kasuguan da. Kung may ara ya bag-o nga tao dira nga daw hindi taga dira nga daw gulpi nga nag-star dira pwede gina iya nga may makapahibalo sa imo ya nga kap may
Ay, hindi pwede matago, Sir Oh? Boy. Oo. Hindi pwede, Sir Boy, yung masiling ang barangay, kung may sa kabalo, hindi ginapwede. Kabalogi na siya. Kagaku, gapatigi ko, kagabalogi ko nga kung ang gusto sang barangay kapitan o barangay chairman o barangay council, nga limpyuhon ng iya barangay, kaya yan Sir Boy. Kara naman na ng power sa barangay mo. In fact, ang barangay may pulis nga iya sang barangay. Ang barangay may resolution nga pwede mo. Tanan nga power ara sa barangay. tanan Ang nga exercise lang, ang pag-exercise kag ang pang-implement mismo sang tanan nga mga barangay officials. Tanawon mo yan sa barangay, ang barangay kapitan niya daw, sobra, ang power, sobra pa ni sa mayor mo. Sobra pa gani, ako gani, ang ila gani sir, ang sa barangay gani, ya magsiling ang barangay decision that is final and executory. Sa court gani pwede ka pakapil eh. Pag desisyon sa MTCC, ma-appeal ka sa RTC. Pero sa barangay sir, pag once na ubrahan na sang barangay officials nga order nga mo ni na settle na, final na executory na sir. Oo. Amo na masiling nga Sa kisa nga daw. barangay, sa barangay kapitan kang, imo nga function is executive, legislative, hasta judiciary, dala mo dayo mo. Yes sir, kabakod siyang kung lang tawon ta sir, kung research ta, kabakod siyang layi nga ihatag sa mga barangay chairman naton. Wala lang implementation, no. Iban siguro base hindi siyempre ga-connect pa kay mayor, but in fact political ano, pero kung lang tawon ta sir, ang barangay is non-political. Apolitical. Apolitical ginaiya ang barangay, pwede iya exercise. Supposedly. Posible. Amo gina dapat gina. Galing kay sometimes amo na bla sir boy no. Nga dapat tani ang aton nga mga inipanawagan ni sa aton nga mga barangay chairman no. Nga kung exercise nyo gid yang inyo yang rights according sa law, kag according sa aton nga local government code, bakod yang barangay no. Pwede nila eliminate gani mga crimes ta eh. May police man sila. Actually, sa tanan nga mga programa sa gobyerno, sa tanan nga mga kampanya sa gobyerno, ang frontrunner nato ng mga barangay. Yes sir, bisan sa Sila yung frontrunner. kag sir, bisan sa election barangay magana yung frontliner eh. Oo, di ba lang? Yes sir. Ang frontliner gle, no? Bisa sa eleksyon nga dapat hindi gani sila sa politika. Hindi dapat. Pero sila na da ang ginakantuan sa mga politiko, di ba? Sa kampanya kontra illegal nga droga, sila man yung frontliner. Sila man sir. Sa kampanya against criminality, sa nambal mo na dapat kuan kasi ni kabaylo ka sang kakatabo sa imong barangay. Yes sir, no. Kay nag-meeting kita kay Yusik Martin Dinos ang Barangay Affairs no sa DILG with Yusik Ipimako Dinsing na sa DILG man. Ang ako to tanan nga open up sa ila ang barangay gid. Kay sa observation ko for almost 10 years, ara gid sir ang yabi sa barangay. Kadamo iya sang nabalaan ang barangay nga waya gani kabalo ang babaw no, even ang Malacañang pwede ang barangay makaubra sang ila nga desisyon no. Ngiti may ara man sila power. Sakto na mo sir boy, may executive power sila, may legislative no. Judiciary Kulang lang ang pag-implement kag exercise. Oo. Pero kung ikaw isa ka barangay official o barangay captain for that matter nga kung kitsindi ka lang sa imo poder kag ginahimo mo lang imong obligasyon bilang barangay kapitan, makabudako gid ang mabulig mo para matapna ni ang mga kriminalidad, ang mga drugs, Tanan sir. tanan, no? Even in insurgency. Even in insurgency, kung ang kapitan mismo hindi magsuporta sa nagalagaw subong nga mga insurgency naton, like for example, ang balantay lang ang New People's Army, hindi ko magbating ang mga kapitan, hindi na nila kaya nga ipauntatunda ang insurgency kung nagalaptagi man ang mga propaganda organizing sa mga utod naton sa piyak. Correct. Pwede stop sang kapitan, hindi ka mo diya magsulod. Bawal ka mo di kay hara ko sa gobyerno, ako ya gakwa gasweldo sa gobyerno. Ang gobyerno naga-support sa akon. For sure, I am from through government. Tapos, masulod ka mo da, masupport ko sa inyo bugas, masupport ko sa inyong mga activities. That is illegal, no? So, pwede exercise ang kapitan. Galing kay iban nga barangay, kung magdalagan sila, dito mas nga pangayo, bulig Ate mo na natawag, Sir Boy, kung sa task force ka sana, pa DMD, din mayo dito. Pula puti na yan, Sir Boy. Di wala ginakaswagan kung magpula puti ta until when, at i-control tagapon sang isa lang nag-control sumo sa aton, Sir Boy mo. Hadlok ta nga mawadaan ta buto. Ikaduha, hadlok ta nga mawadaan ta suporta. Kaya yung pinaka-worst kung may nag-control sa aton nga mga landlords, no? Ano pa nga mga lords of lords, dati dira hindi ta ma-exercise ang aton gusto matabo sa aton barangay, sa aton sa syudad. No? Iti may nag-control sa aton mo. Amo kay
Isa na sa Sir Boys ang i-discuss ko dito sa Office of the President to, nga mga concern. Kasi ko sir, ang pinaka-concern namon kung maglibot kami sa mga barangay-barangay, sa mga banwa-banwa, kagsunsa din, nga mismo sa aton nga mga local heads, may aragi ko yan naman, experience, based on my experience, nga daw ba'y nagakontrol, daw may kahadlok, daw may katahap. Tisiling ko sir, kung amo nagyapo na makontrol sa aton nga pumuluyo, sa mga local heads ta, ti masiling ko nga basi matapos ang term sa aton presidente, daw ti nagbalik-balik ti gyapon sa uno da. Sinadra nga ang mayor nga nagapungko hindi siya kapadalagan sa banwaya o ang barangay kapitan nga pungko hindi siya kapadalagan sa barangay. Posible may behind the scenes Sir Boy no nga nagakontrol nga hindi ta mapa hindi kung may gusto sa ipaabot o gusto niya ipa-improve ang iya barangay, malisensya sanay kay mayor. Kung gusto niya ipa-improve ang iya syudad, nga lisensya sanay sa babaw to no. So meaning to si why siya gyapon sang iya masiling nga iya nga programa kung hindi sa mag-support pa-support sa iba no. So masiling naton basi no matapos ang term sa aton presidente basi balik-balik lang tagyapon sa uno wala gyapon ga reform or wala ga change no. Okay, sige. Ambalan naton ang ining sang nagligad atong nagligad tuig nambalan ta ni sir mo ining cleansing blang nga ginahimo naton sa aton nga organisasyon kay ti sa kada organisasyon di gid man niya malikawan mo may mga pasaway kung sa kwan bala kung sa sang kung sa isa ka alat nga kamatis bla may dunot ginada mo tigi sa akin ang mga dunot na kwaon mo ginaya sir boy boy kung hindi mo na sa pagkwaon nan niya na daang tanan madunot na ini eksakto ka sir boy no in every institution alin sa pamilya no tanan may ara ginaya problema no hindi tayo considered nga wise ang problema ara gina sa po eksakto gina sir boy ang imong ambal kakason kaya kung hindi mo nakakason mo na ambal ko gani once mabulig ang aton nga mga international partner kayuhon tanay ang buslot sa aton nga bulutangan kay basi bala pagbulig nila lusot man gyapon nga lusot so pabilin gyapon ang buslot no so ubrahon tanay tadlungon tanay ning mga buslot sa aton nga bulutangan sudat nga kung mag-abot ang ila bulig ara na gid man malawas ina kung mag-awas damo sang benepisyuhan pero kung may buslot na da at idra lang na sa matubod sir boy wala na siya improvement sakto na imo sir boy dapat kakason gid kag kung dapat hindi na siya hindi na dapat ibalik kay kung ang dunot ibalik mo gyapon gabalik-balik ang dunot nilat na ng iban dilat na siya dasig ang pagdunot sa iban sumayo nang imo sa Jesus sir boy kakason na gid lang para once and for all hindi na siya mag-umid sa iban sa ite subong damo sang nambang kakasa task force kasana. In fact damo gid man sir boy no kag ti gubong gamon siling kuna ginapangita na mo niya quality no kay ti ambal tanang hindi man niya politika hindi man niya padamo-damo no kay ti ang aton dia purpose ang makabulig no ti karon kwaon mong isa ka member imbes nga mabulig bululigan man so hindi siya ano so or kwaon mong isa ka membro nga hindi magbulig kundi nga buligan niya malingon niya so sa talang institution na sir boy ara ginamo nga iya intensyon niya masulod para magmaking sang iya nga interest no ina bala pagsulod ina rason wala pa sa kasulod nga paminsar na siya anong kwaon ko di man ang kwaon niya mo ina paminsar ya hindi wala siya kapaminsar nga anong mahimo ko para sa organisasyon, anong mahimo ko para sa pumuluyo. Kundi yan anong kayuhan, di man? Wala pa sa kapungko, wala pa sa kasulod, kapaminsar niya, no, ding pigit na mahimo, no? Yan din tani maagi man. That's why much better nga sila eliminate na lang na no para nga continuing ang improvement because this kind of people any klase sa mga tao nga amon ni sila ang nagahatag sa hindi mayo nga image sa organisasyon. Yes, nga kung kaisa nagakaula amo nga malko lang akong kamatis magakaulamid ang iban. Umid gid sir boy. Umid gid ang iban niya. Anan gid sir boy amo umid. Gati halimbawa ako in my own experience sabi halimbawa no may isa ko da ka sa laligan masiling sa mga sa kron kwarta sa politiko o hindi pa politiko. Basin sa sugo ko ni Jansong. Kaya ko da kwarta ti ikaw ya nga daw lipong nga wala ka makabalo tungod salig kasi ya. Ti hindi lang si Jansong ang naguba bilog na organization tamay na. Tas pros ka sana kayo kwarta to. Apoy ikaw way kakabalo sina. But in fact tungod sang imo salig sa isa ka tawo, way ka na ya choice ti ikaw ga yom-yom kada gali kay gina balbal kada to nya si Kwan ugin sugo ya gali si Kwan nga magayo kwarta. Samo na sang isa. Amo na siya sa mga nagligad sa mga una pa naton. Una pa lang bala nga mga tinuig ginakilala na kita sir.
damo ko nabatian sa mga istorya. Hindi lang nabatian kag tuod ginaya Sir Boy kay sa ganina ka officials namon ginpalin na namon tungod sina. Hindi lang ko ma-mention. Hindi mo tayo minis damo ko nabatian istorya nga si Janchong amuni, si Janchong amuna, si Janchong amunay. Ang tasro sa sanag amuni amo to. Sining ko daw hindi ko man daw nang biguhay kami ni Janchong daw hindi ko man makita ang amo sinaman. Nga sa ulihi gali Pero gid may ara gid mangli. ara gid Sir Boy. May kapagayo gid. May mga kuan gi mangli, may mga Presidents. abogado di ariglo gi mangli. Hindi sila mga abogado di ariglo. Para gid sir, no? We cannot deny the fact na ko gani ka pangayo man ko dispensa sa mga tao nga biktima, no kay hindi lang guro isa no nga tagaan pasalig no. Kagin pasalig kang ginambalan nga amuni no hindi tuod no kay way nagalin sa akon. That's why learn from my own mistake also kay tinagsalig ko nagtatag ko trust na blang salig bla Sir Boy. Maggan mo na Sir Boy mo no. Sige suguan mo tapos ikaw wala no. Pero lain gali tong ginapati no. Di ikaw man niya si okay lang gali kay ginabalbal ka to. Gali oo. But we learn from my own mistake. Actually ang nakon nga pag-analyze sa organisasyon sa nagligad sang ara pa ang mga lawayon da. Nga organisasyon ni siya pero may ara pag sila organisasyon nga ilaman. Ang kuya daw may ara sila organisasyon niya ini sila yan din sila sa akon pakap sa akon nga mapamati ya. Muna sila ang mga ginapang gamit man. So may ara bla or an organization within an organization nga muna sila ang daw nagahatag sa hindi mayong image sa kabilugan. Daga underground Sir Boy. So medyo na learn naman gid namon that's why very stricto tama ang amon nga isa way kami ga recruits no ang gina-enhance lang namon ang ara no. Enhancement, train no kag empowered namon nga magliwat sang ila attitude, karakter no kay lingko hindi ta pagliwaton batasan ta, hindi ta pagliwaton ang tanani wala ni pagbag-o no. Ang change start sa aton kagalingon. Start yourself no. Although may mga sala gid man ta, may mga hindi ta ma-deny kati we subject for mistake no. Tao ta mo may mga weakness ta pero we start to change ourselves so that nga ang iban mabag-o man na no. So pag start sa kagalingon ta mabag-o, matamat naman lang na mabag-o makita ta. Stang iban nakakason ta kung may ara hindi siya worth no kiti ang iya intention hindi para sa organization with their own vested interest no. So bong Sir Boy since last months ago wala na kami sa amuna nga mga officers. Kag anong mga inabatian mo tud na wala gina-deny kay kami mismo na nakadakop. Hindi ko na malipat sa una mo mga issue parte sa basiwa. Ay, hindi lang basiwa. Tanan nga mga munang naglambot amoy mo Sir Boy sang last no nagkadto sa akon sa mga tong nag-open up ko nga may gin kakasko. Not less than siguro mga more than 50 persons nagkadto. Kagamo na nga mga issue. So parties lingko pati lingko buligan tan lang na no. Ang inyong request kiti ara naman gid na no. Pagti nakataya man ang aton nga organization. So na ano naman gid sanan Sir Boy daw na settle na blatan halos tanan. Kung taon nimo ang task force kasanag nagadako man siya mo kag namin nagailintra namin nagasulod na nga mga respetado nga mga tao halos tanan Sir Boy nagsulod na. Pagsulod hindi man sila siguro magsulod sa isa ka organisasyon kung nakaba hindi nga mga tao ni antes sila magsulod ginagausisa man sila mo man sila nga nagsugbo lang dayon mo. Yes ano na siya ang task force sa akon bi magsulod anong sa task force kasana gaw anong background sila ano ang background ni Janchong ano ang background sa ang mga miyembro na ano na da gakuha mo na sila antes magsulod mo so pag sulod na nila but silingon na usisa na nila kung tapos na Sir Boy no kag hindi lang no kag isa sa hindi mo na aton magbindihan Sir Jan ining mga let's say ining mga Muslim naton nga mga utod nga mga dato to sa Mindanao hindi na lawg-lawg la Sir Boy no kag in fact kumbaga sa ano ang aton hindi na lawg-lawg Sir Boy kay ba na kabalo ka naman sa attitude sina no once na nga pati sila kagato sila kabuhi na nila yung ginadala nila. Sa ato niya gani sometimes mera pa tayo part nga daw medyo maka-joke pa ta sa ilang part daw less ang joke daw more in serious matter. Especially sa Japan Sir Boy ning mga Japanese grabe ang ilan nga investigation before sila mag-sign MOA no. Hindi nila uglaw gagin check ini nila ang background sang leader ano ang iyang karakter, ano ang iya personal, no? Nga mga agenda, everything, no? So, antes sila nag-sign sa MUA in front of Secretary Sitoy, ano even Secretary Sitoy? Hindi na yan mag-trust akon kung bulay ugo, no? Kung may sala ko da. Pero sa experience si Secretary Sitoy for more than
how many years sa nag-assembly man, no? Nangin prosecutor sa, a brilliant lawyer, no? Nangin mayor sa in 3 terms or pila ka terms sa Cordoba, Cebu. Hindi iya pag-i-sacrifice ang iya nga signature sa akon kung kabalo siya nga mapahamak siya. Correct. In fact, ang gatras sa task force sa Secretary sana, Adelino Sitoy is the Presidential Legislative Liaison Officer. Officers of Siya ni Presidential Advisor. Silingon ang kuhan siya niyang koneksyon ni Presidente Duterte sa Congress. Congress kag sa Senate. Senate. Tatlong opisina yan, Sir Boy. May opisina sa Senate, may opisina sa Congress, may opisina man siya sa Siya Malacanang. nitong liaison officer ni Presidente Duterte, Yes, sir. which is not hindi lahog-lahog, ha? Sa mga layi, no, agigina sa iya, no. Sa mga mga layi na mga gusto iduso na ni Presidente, siya na to ang trabaho. So, Kag, hindi lahog ng mga tao. Kag ang arta, Sir Boy, ma-sign bala sang agreement sa amon si Director General Attorney Belheca. Nakabalo siya kung ang task force kasanag may katuntuan, no. Kahit sila nga dan, anti-corruption, May ara manggid kami tao before, no. We cannot deny the fact, no. At iprugin limpyo na namon, no. Kag subong medyo kang amon nga medyo stricto na, no. Ibutangan na namon sa kuna, Sir Boy, medyo ako og iman di may tama gi ka stricto sa disiplina sa mga officers, members, lax na. Subong medyo no. Tigahanay gid subong, no. Medyo May ipit-ipit gamay, gina-scrutinize na mayo ang talang ga-apply dyan nga nagkuhan ka Ay, din nga kakadin. nag-apply ka din. ano ang nami gida sa mamangkot is ano ang imo pagtan-aw sa task force kasanag. Nang butsilingon bala kung ikaw miyembro ka, kung ikaw gusto mong pamiyembro dira sa amo sinang organisasyon, dapat nakabalo ka kung ano na siyang organisasyon. Masing imo bala gara-gara lang yan, hindi na pwede. Dapat ka jinde ka sang organisasyon kag kaintindi ka sang imo obligasyon, Exactly. kaintindi ka sang rason sang imo nga pagsulod dira. Now kung may other reasons kaya mabalaan mo nagyapon. Kag hindi ka magdugay, Sir Boy. mabalaan Siguro lawig na guro si mo, 3 ka bulan, no? Or magtiner ka pa tuig, pero hindi ka kapatapos na kay ang tanan mo nga sekreto mabuwa man na nagyapon. So, may pagani nga iupin mo na lang kung ano ka, no? Para at least once and for all. Mabalaan naton. Ay, base gusto yaman niya mag-change, no? Tanan ta pwede man. Kasi gusto man makabulig man balo ka ati ang hindi mo man ma-question man ang heart sa volunteers. Ang That's why, isa sir, ka volunteer mo. Hindi mo man ma-question di base gusto yang mabulig lang saya. Isa man na nga ginalantaw naton. Kung basi gusto niya man niya magbulig, kag gusto niya nga i-prove sa yourself nga nagbago na siya, why not, no? Open man ta sina, Sir Boy, no? Sige. Dali lang, mabalik kita, no? Kaya gusto ko mabaluan lang, no, ng mga development sa mga kaso sa nga ginpadangat sa task force kasanag. Kaya kabalo kita mag-aksyon solito nato na ang task force kasanag, hindi ni saya manupasaka kaso, kundi nga nagatay-tay lang ni siya, connection na ni siya, naga-facilitate na ni siya sang mga kaso abe o mga reklamo nga ginapadangat sa ilang kung ikaw bala ang tagreklamo daw way ka man access sa mo ning ahensya, way ka man access kung way ka kabalo kung din ka makadto, ang task force kasanag amo ni siya nagabulig facilitate. Hindi siya hindi siya pangita sang Kontra. Pangita kontra. sige. Now, so mabalik kita, we would like to know na ano mga development sa mga kaso na nga buligan sang task force na nag-facilitate nga mahatagan ining mga reklamo bala, mahatagan man sa sabat or posible solusyon sa aton nga mga specialist sa mga pigado. Magabalik kita sa Kapehan sa Aksyon pagkatapos sa importante naton nga mga pahibalo.
na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nay sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalik. Balik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa Kapehan sa Aksyon kang aton sini nga pagpangalagad kinadulong gyapon sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee available ini sa tatlo ka variant. Pili ka lang light, strong kag sugar free. No, nagabulig ni siya sa aton nga matinluan ang aton bala nga colon o kung tinae makaproteksyonan kita against colon cancer. Naga-boost ang aton nga memory, no? Kag ang Dr. Alfred's Green Coffee available ini sa tanan nga sanga sang Sincere Drugstore. Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopez East, Lopez Mandalagan, Country Mart, kag iban pa nga mga outlets. Mangitaa lang Dr. Alfred's Green Coffee, no? So be fit, be smart, and be healthy. Mag-inom kita sang Dr. Alfred's Green Coffee every day. Kasi Dr. Alfred's Green Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Balikan natin diri si Mr. John Chong, ang National Commander sang Task Force Kasanag. We would like to know, sir, nano na ang mga development? Nano mga kaso subong dumduman ang isa sang particular nga madumduman nakon atong reklamo against sa Regional Director sang Department of Agrarian Reform? Yes, sir. Ano lang development sa to, sir? Ang development sa iban nga mga kaso nga gina-facilitate sang Task Force Kasanag. In fact, for rugid positive sa nan Sir Boy, no? Ang reply sa aton sang secretary sang DAR, no? Si Secretary Castris Yunis, no? Kay dikto naton gindiretso ang mga complaint nato, no? Nag-reply na subong kag ginapasabat na sila. In fact, ang ila sabat ara sa ako, no? Kag gina-coffee furnace ako, no? So halos tanan nga request, no, sang task force kasanag sa complaint positive, no? Even sa ombudsman, no? Siguro Sir Boy ang chikon mo lang nga amon nga files no sa kadamo sang reply, no? Kaya mo ni nga amon nga rule, no?
una-una once na may complaint no, gina-background investigation gina sa namon. Hindi na Kung pwede valid, nga no. bisan sin. No, hindi pwede na. After background investigation, gina-validate pa na namon. Second is validation kung ining mga requirements, documents, proof ani. Kay base bla Sir Boy final ang executory na masubjudice man ang TFK dra no. So validation. Ang third na after validation kagkita namon with the help of our legal volunteers no. Automatic endorsement sa proper agency. Amo nang role sang task force sa anag. After sang endorsement, mahulat kami sang result sang proper agency. Kaya kung anong result sang proper agency, that time, ibalik namon sa nag-complain. So, amo nang role namon. No? Kung kinahanglan i-refer namon sa PAW, especially nga ang PAW may alliance sa amon mo. Kung especially kung i-refer namon sa DOJ or enforcement or sa DIN sa nga concern. So, tun-an na siya. So first, no, basi matingala ka mo, background investigation pa na. Second, validation. And third, amo na endorsement. So hindi na siya pwedeng base kung Lokso na yun? Ay, kontra mo lang to yung tao to. Hindi na pwede, lumuan sir. mo sa complaint. Kagi-endorse mo sa kasalang na pwede. May ginatawag kaming proseso, no? Sa mo, no? So, of course, amo gina, no? Background investigation, good first. Second, ang validation, i-validate gina sa namo, no? Third, amo na pag after validation, ilantaw namon sa mga legal volunteers namon, no? Kag, amo na endorse namon kung diin nga agency. Kung magkadto ang complainant sa inyo, why man sa bayran kung magpa-file sa In complaint? fact, mayara, sir, kis aga volunteer sila nga bayran ang subri, bayran ang papers, no? Personal nila na, voluntary nila na, no? Kung wala ga pangayo, iklaroon ko wala ga pangayo. Pero sometimes sila, sir, bulig na namon, bakal yun na sang LBC. In fact, tigin LBC gid man ako. So, mga mo na mga concern. Pero ang klaroon ko lang, wala na yaga pangayo ang TFK. Ila na ya personal nga naghatag na. Pero meaning, kung may reklamo ka, kung may complaint ka, gusto ni mo pabuligan sa task force ka sana ma-facilitate, wala kaya balayran. Wala na ya. Zero na ya. Strictly speaking, wala ka balayran. Wala na ya, sir boy, no? Amo na ginaklaro ko, no? Kag kung ila na iya kabubuton, ang aton nga mga volunteers da, ga baton man. In fact, may ara na tayo tao sa opisina from Monday to Friday. Sometimes Saturday pag ganit sir boy, no? May ara pagyapon nga volunteers na para mag-receive, no? Kay nakita taman halos tanan naton nga endorse sa proper agency may mga reply sir boy kay puro positive. Anong iban nga mga kaso, sir? Anong ang mga nga nagdangat nila sa inyo kag gina-facilitate In ninyo? fact, subong majority mga land conflict, no? Mga regards sa aton sa DAR, no? Ay, iban duli man, no? Nga ginapang-endorse sa aton, da, no? That's why na ano ko gani, no? Nag-joke gani ko kay Secretary Sitoy siling ko, sir. Ga-expect ko nga ang DAR, ang iya concern is to protect the rights of land beneficiary. But the way I look, daw naga-protect siya sa landowner, no? Ang man sa duli, no? Ang duli is ang mission vision sa duli is to protect the rights of the workers. But kung lang taon to, no, naga-protect sa mga tag-iya, sa mga, sa mga employer, sa mga amo. no? That's why siling ko, sir, iyan tani, no? Dapat may man reformation within their ranks, no? Nga kinalan, ang mga empleyado sang darda dapat reformahon man. Ang empleyado sang duli reformahon man kung ano gid lang concept, ano gid bala ang directives sang isa ka dar ang mag-protect sa landowner o mag-protect sa mga beneficiaries. Because nagkakatabo ina sa mga diri Sir Boy, with my own experience, no, halos tanan nga mga gina-forward ko dito sa with my own experience, in my own basis, halos tanan nga gina-forward ko sa DAR, no, as gina-forward ko sa Office of the President, the way I look, may gamay gi ko nga daw Malaysia, no? Nga kadugay, no? Nga gina-delayed, no? Justice delayed is justice denied. Correct. Oh. Nga gina-delayed, nga gina-pangitaan, ginpagi, no? Paano, no? Ang isa nga gina-question ko nga ang delayed, hindi ni siya magproblema ining mga land beneficiaries kung hindi nyo pag-delayed, no? Kung anong programa, right the implement ang programs, no? Ang ginawuri ko da, nga aga delayed, no? Dira ginaga problema, pag delayed na sa implementation, pag delayed ang process, dira naga-start ang problema, sir boy. Kaya ang tao hindi na magreklamo, especially ang mga land beneficiaries, hindi na mag-complain kung eksakto mo lang, sir boy, Kung ang proseso, abi, sundon lang, wala sang backlog na, no? Kung sundon lang kung anong proseso, kagway isang participation da kung sino nga mga fixers da, no? Nga mga abogado da nga mag-ariglo sa landowners kag land beneficiaries. In fact, amo ng problema pero may mga may mga nagapatunga, may mga interest man da nga hindi man considered interest for the goods, no? Or vested interest. That's why nagkagumon-gumon, no? Nga iban nag-delayed implementations. Ato bala sir ang i-discuss ko bi atong tabo sa isa ka lugar dira sa ka Sindo
daguro sa Kabankalan. Yes, sir. Nga ang natabo sa to ang mga beneficiaryo sang CARP ay iladuta daw nabalik sa landowner. May ara gid sir, no? Nga okay man ang may retention. Ang kina-question dagaling kiti may ara na subo ang Supreme Court nga order final and executory nga once after 1 year nga makancel ang kluwa kag ina ang kluwa na transfer na sa land beneficiary, hindi mo na pwede iluwaton. Kaya may order ng Supreme Court no na hindi na pwede liwaton, hindi na pwede islan, no? Amo na ang final and executory nga in-order sa Supreme Court. Dated daw last year na 2018, no? So, butsilingon may ara gid gyapon nga ginapaagi bla Sir Boy sa papugos, no? Or damo man ta mangin alamon nga abogado kisa amo, no? Kabalo naman ta kung ang role sang lawyer, no? Nga siyempre ilaya may ara man na sila mandate, no? So, galing kay ti kisa ang gakahatag conflict, no? Nga pag-abot mo lang to sa Supreme Court, hindi na pwede islan, hindi na pwede liwaton. Indescriptible, no? Ang term sina, no? Kag indescriptible. Doon mo ng term sa aton nga Supreme Court nga order, no? So, ako gapatigi ko nga ay na nga mga concern na refer na namon sa proper authority kag may reply na server, may final order na ang aton nga i-roll na nila. In fact, kasako sang baton ko Sir Boy sang literally sa DAR National, kag gina-roll na nila amat-amat lang galing. Hindi man gulpi, pero nakita ko Sir Boy, ako number 1 nagpasalamat ko sa office ni Secretary John Castriciones sang sa pag-entertain sang amon nga mga complaint, no, sa ilang nga legal kag kanami Sir Boy, no, magkadto kato sa DAR Central Office, accommodating ang ilang nga legal, accommodating ang office ni Yusik, hindi ko ma-recall, no, basta one of the next in line, no, kay Secretary kasi kanami sang entertain nila sa task force kasi in fact ginapakapihan ka, ginatagaan ka gid time, Sir Boy, no? Ako personally, I appreciate sang DAR office, central office, sang ila legal, sa office of the USIC, sa office sang tanan nga DAR official sa national, appreciate gid si Mr. Jansong sang inyo pag-accommodate sa akon. Grabe accommodation, Sir Boy. So, amo na nga, ang aton mga ka-aksyon bala, especially ining may mga daw batyagan mo, daw feel mo nga daw biktima ka sang inustisya, daw way ka justisya sa imo nga may mga eksperyensya kabi sa mga inustisya, pwede gid yung task force ka sanag maka-assist sa imo. In fact, Sir Boy, no, sa ako naman experience, so iniblang biktima sa masiling naton injustices. Daw hindi ko ni guro ma-consider injustices, biktima ni sa kulang sa ihibalo. That's why nagkakabiktima ka sa inustisya, nagkakabiktima ka sa amuna, kay kulang ka sa ihibalo. Nablang kulang sa pagtuon, no? Kag tigis away magigatoon, kag kulang sa ihibalo, kay way man gusto man ihibaloon, that's why ara gyapon sa aton, no? So ako yagapati nga ang talan nga nagakadto sa amon sa TFK, sa task force sa sanag, hindi ni sila ya biktima sa inustisya, biktima ni sila sa kulang sa ihibalo, kag may ara man katudlo nga mislead sila. Correct. That's why nga muna siling mga biktima. Hindi is not a victim of injustices, Sir Boy. Ako yung ginalalis ko na, biktima ka mo sa inyong kapabayaan, biktima ka mo sa inyong salig-salig, kag ang pinaka-worst biktima ka mo sa inyong katamaran sa pagtuon. Kung anong justisya nga gagakadapat. No, hindi ba? Ignorance of the law excuses no one. So dapat inyo na obligasyon nga tunan, inyo na obligasyon nga ibaluon, kag inyo na obligasyon nga pangapinan kung anong nagakadapat. Sige, mga Kung nga hindi Kuya Sir Boy makonvince nga ini si Inday, si Tuto, biktima sa institusyon. No, there is no victim of injustices. Victim of lack of knowledge, lack sang ginatawag nga ibalo. Ay mo ganito siling blang sir nga ignorance of the law excuses no one. Ako gini sa mambal ko ya. Ignorance of the law is ignorance. Pwede na, Sir Boy. Pwede na i-apply nga muna, no? Pwede na i-apply nga muna, no? Ignorant tigid mo. No? Pero hindi na yan imo i-blame kay Turne kung kasino da. Nga ang imo ya personal, may kaugalingon ka, isisipa. Kaugalingon mo kabuhi, regalo sang Diyos ang imo kabuhi, libre ina, no? So ara na iya sa imo ang pagpadako, ang pag-improve sang self mo. Ang hindi na iya liability sa iban mo. Liability mo na iya. Kaya bisir nga tao, ako na biktima, o kung may mga inustisya na tabo sila kabuhi, daga pa rumatay lang black, hindi mo sila balo mo. Tamaran niya, Sir Boy. That's why amo na sila mo irresponsible bala, no? Hindi naman ka irresponsible si mo.
tamaran na ya. That's why masiling ka nga, isalig mo na lang ni kay Sir Boy sa Aksyon Radio. Pagka problema mo, kadto ka sa Aksyon, kadto ka kung sa diin ng kalantuan mo. But in fact, ay suntutod, ara sa imo nag-umpisa ang problema. Ano pag-umpisa sa problema? Si mo mantanga, kakatamaran sa imo, magtuon. Ibaluab lang dapat, ibaluon. Kaya yan maging successful ka. Kaya successful, Sir Boy, sa pagtuon mo, sa pag-eskwela. Tsakto. Kag sa imo magkapisan eh. Kapisan mo, number one, ha? Tsakto na kay... Ako hindi ko yan hindi ma-argue ko yan nga ang mga ginasiling nila biktima sa inustisya. Hindi ko yan. Ako yung gapating, hindi na inustisya. Biktima sang kulang sa pagtuon kay balo. Mo na yan ako Katamaran. Katamaran number one gina. Kasalig bala, Sir Boy. Kasalig. Ngara nga isalig lang nila ya. Nang example basulo no pang gobyerno. example lang sa amon di ba? May ma-text sa akon, may matawag, may ma-reklamo, may complaint sa muna. Lingko para mas may istoryahan naton personal. Yes. Kaya iti may explain ka kay ti damo pakunit mangkot masin iti mag-intindihan na sa text kag sa tawag so kadto ka personal nya o sir nya din ko makadto sir diri ka kadto sa estasyon. Sige. Ano oras sir makadto ko sir? Alas 8 ari ka na di. Alas 9 bigat tanga ko di wala pa sa kabot. Kay nadlawan sa bugtaw. Sana hindi mo na imo sala. Hindi na imo sala. Hindi na ako sala. That's why da mo makita. No? Alas 8 ang planeta, alas 9 na iya, katanga-tanga pa ko din sa hulat nga, ikaw lang yung ginahulat ko. Tiiway ka pa kabot, but silingon nga, gapangayo ka sang bulig sa iyong mga problema, gapangayo ka sang ustisya, pero way mo ginatagaan ustisya ka ulingon mo. Pati ako, biktima pa sa iyo. Basta ako daw biktima. Biktima ako pa. No? It's exactly lang, Sir Boy. No? Amo ginaangakon nga. Anyway nga ako niya. Silingon, sir mo sa mga nagka-complain, nagkapadangat, abilit sa task force ka sana, magpadangat ka sa complaint dira, you should remember nga may obligasyon ka man, nga complainant. Yes. Hindi niya iyan na sa task force ka sana, obligasyon. Both parties. Both parties na may obligasyon ka man dahil. Yes, sir. Yes, sir. Hindi nga iyan na niya pagka-endorse mo sa ila, pag may pagka-reaction na ano mo ng task force ka sana. Tapos, may pa 30 minutes, matawag na mo, sir, kamusta na to? Dugin silduhan. Di joke lang na, pero dugin silduhan. Hindi amo na, no? May proseso, taga isa, no? Kaya kung nagkakatabo na, dapat ikaw nga complainants, ma-learn ka man. Kung nga, amo ka na. Daso ako pag-abot na, sir, kung ara ko dagang may available time, na-explainan ko sila sa nga tabo ini. Nga kabalo ka mo na batabo ni, hindi ni sala sang kung sino nga tao. Hindi ni sala kung ginikanam. Imo ni personal kaya nga ikaw mismo kabalo ka may tagsa sa aton may mga ginatawag responsibility. Correct. Ang imo yung responsibility ginsalig mo, ginatag mo sa iban. Pero na karon tiligangon hasta sa iban niya nga balay mangita ka toy tiligangon imo personal, no? Tapos mareklamo ka. Kasun mareklamo ka kaya mo ni, no? That's why kinahanglan gid siya sa ato nya ko igapati ko. Sang nag-meet kami sa mga Japanese, kambal sa Japanese sa ila ko niya grabing discipline. Siyempre. Yes, sila ko, I agree, no? Diri naman niya sa amon. Diri sa amon niya, bibi lack of discipline, no? Kasi sila ko kulang di sa amon na ginatawag quality education, no? Like, for example, makaratag quality education, puskwila ka sa madlagko nga school da. Tipor kung pigado ka, paano kaya kasulod sa madlagko nga university da? Kaya ti kinanlan niya, dako nga tuition. Kag ti matag sa imo sang quality education. Ti diri sa pigado nga pumunuyo, mulo man tiner lang siya sa hindi quality ng education kaya iti simpre public or whatever, no? So, kailangan improve man siya ang aton quality education. Kalo ka may pananawan, may arakos na man pananawan mo, ining aton gobyerno, halin sang una, hindi lang subong nga gobyerno. Daw, hindi mo sila gusto nga mag-alam ganang tao. Kaya kung mag-alam ang tao, hindi mo na sila magamit sa politika mo. Una mo, Sir Boy, may pananawan ka gabalik yapon sa political issues. Amunta lang na sila yapon para nga pag-abot sa eleksyon, at least ma-control. Isa na guro, Sir Boy, kaya no? kung mag-alam ng tao, udlay mo na kontrolon sa politika. Kaya alam na tanan mo, no? Alam na tanan. Basi, ma-improve kung alam na tanan. Ma-improve na pangabuhi. Hindi mo na siya mabakal sa 500, hindi mo na mabakal sa 1,000. Kaya may mayo na iya nga pangabuhi. Tiyan mo man Di last daw, muna nga why nila gina-improve mga aton quality sa education. So, kaluluoy ang Pilipino. No? Dapat gidani amo na. No? Like sa mga ibang nasyon nga nakita na obserbaran, kadako isang improvement nila. No? Dako ang ilang industriya, economics, no? Kadako isang improvement. No? Sa kita mo sa mga first world countries, sa mga developed countries, ang politika, daw halos wain to ginasapak. Why na, Sir Boy? Wala. Sa Amerika, ang eleksyon to hindi holiday. Hindi.
Pusina kaya gwa ka lang daya ka magbutok, dali ka magbalik. Pero sa ato yan, Sir Boy, ang politika daw negosyo. Ang politika dito pista mo. No pista ito daw negosyo, Sir Boy, no? Wala pa gani na wala pa makapungko or nakapungko pa lang ginatunan ang next na mo. Ya ready na ta kay next amo na ni plastar ta. Kasi kuan amo na dai butang ta. Amo na nga Negosyo kulang na ang 3 ka tuig sa mga kuan. ng politiko. Sa politiko kay man pagdaog nimo ang first year nimo mga lapkap ka pa nanay mo. Ano mo brahon mo vlog, tuon ka pa. Ang second year ang second year mo na ti ang tunan mo nang daso ng eleksyon. Linyanay na. Linyahanay na tiway ka na chimpo. So muna sir isa man guro ka factor nga ang development sa aton nga kaya ko gapati kuti pila bala sa aton senso subong ang aton pumuluyo poverty line gyapon below poverty line damo gid imol Sir Boy. Tigani. Ang aton tani ang projection diya tani nga bisan mag 50 ang imol 50% pa ng pigado no 50% pa ng manggaranon. Pero subong ya below poverty line pila lang ang percentage nga manggaranon pila lang ka percentage I think siguro 5% 10% lang yan masiling tagidya nga manggaranon sa Pilipinas. Aside from that, pabiling gisay sa imol. Paano na karon? Ilam lang man, no? Ang padalaga, nagtuloy sa Pilipinas, mga manggranon mo lang. Tiyan mo na ang isa tani nga concern no, sa aton nga gobyerno matutukan, nga mabuin-buina ng imol. Kaya kung mabuin-buina ng imol, ma-less man ang crimes, ma-less man ang mga insurgency, kag siguro... Tigaling, hindi mo na makontrol sa politika. Amo ng problema. That's why tutukan ni ang reformation sa political system sa Pilipinas no nga grabe gid no nga kamo gid sila ka powerful no once nga mag-engage na ang politicians kabakod sang ila nga pwede nila kontrolon ng isa ka sosyedad. Sige. Anyway, salamat gid sir sa imong time and we wish you all the best, all the luck, all the best no sa Task Force Kasanag. Samtang nga nagadako ang organisasyon kabay pa nga mas madamo pagid nga tao ang mabuligan, madamo pagid ang malambot sang serbisyo sa nga Task Force Kasanag. Kabalo kita nga damo sa nagkinanglan sang mga sang bulig pareho sang ginatanyag o kung gina-offer abi sang Task Force Kasanag. So we hope nga ang ining organisasyon mangin mas mamakod pagid para mas madamo pagid ang maserbisyohan sa ninyo sir. Thank you very much, Sir Borno. Kagati, thank you very much sa support, no? Kag sang aton sang una gid nga ginaampo permi nga updanta sang mahal nga Dios kay kung wala sang mahal nga Dios, posible ni tagid niya masarangan, Sir Boy, no? With the prayers of our officers and members, no, kag especially sa mga supporters naton. Gapasalamat ta, Sir Boy, no? Kay kung wala sila, wala man ta din, no? Kag ang pag-ampo gid permi sa aton mahal nga Dios. Thank you very much, Sir Boy. Thank you. With that, mga ka-aksyon, Mr. John Chong, National Commander sang Task Force Kasanag. Kit-anay kita sa masunod nga Domingo, ha? Dirigyapon sa aton nga pagpangalagad sa Kapehan sa Aksyon. Upod sa inyo alagad, Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.